Sa inilang man nga hapon na tigayon ang proklamasyon sang pila ka mga provincial officials. Sa boto nga 911,614, gin-proklamar nga Governor-elect si Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson. Daog man ang iyang tandem nga si 4th District Board Member Jose Benito Alonso bilang Vice Governor-elect. Si Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez ang gin-proclaim Congressman-elect sang 3rd District. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang gin-proclaim Congressman-elect sang 4th District. Siyang nagpanumpa ginayon kay Governor Lacson. Gin-proclaim man bilang board member-elect sang 4th District Sanday Paula Alonso kag Bago City Mayor Nicolas Yulo. Gin-proclaim nga nagdaog man sa 3rd District bilang board member si incumbent board member Andrew Montilibano kag attorney Bambi Di Pasukat. Gin-proclaim man nga nagdaog Sanday re-electionist board member Paul Guanzon sa 2nd District. Samtang nagapasalamat si Lacson sa higayon nga ginhatag sa iya sa mga Negrense nga makapangalagad para sa iya nga 3rd kag final term. Saad niya nga padayon siya nga magaserbe nga may pagkatampad kag integridad. Mensahe niya man sa mga nagdaog nga ihatag ang ilang best sa pagpangalagad labi na nga 3 ka tuig tuman kalipot nga panahon. Of course, pasalamat dito sa trust and confidence na ginatag niya sa akin. Rest assured that our team here in the Capitol building will continue to serve you with honesty, with integrity, and most important with the heart. No? So, amo na lang din ang